Ang apat ka mga sapat nga makita sa Daniel Kapitulo 7, nagapakita lamang sang kabangis kag sang kagamahanan sang mga ginharian sa kalibutan. Labi na gid ang pagpigos kag ang paggahom sang gamay nga sungay. Apang mga kauturan hindi kita mahadlok. Kay ang anak sang tao magakari kag magahukom kag magaluwas ang iyang nga mga katawhan gikan sa kalipnan sining kalibutan. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, pagtalakay, ukon, pagbusisi, sang leksyon naton sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat kaya nga akon upod karon amo si Frances Duroy, ang aton New Testament teacher, professor sa School of Theology. Siya man ang aton nga Biblical Languages professor diri sa aton nga eskwelahan. Pastor Duroy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag nalipay naman ako sining tion nga niin kaupod nimo sa pagtuon sa mga propesiya sa Daniel. Yeah. Pastor, ari na kita sa may Daniel Kapitulo 7. Ang Daniel Kapitulo 1 tubtob sa 6 are more on historical. Matuod, Okay. Kag ini naman halin sa 7 pakadto na sa Daniel 12 mga apocalyptic ni siya o kon mga propesiya na. So madalom-dalom na ni Pastor ang aton matunan kag medyo matulutig mabulubog at na sa mga katawhan nga hindi gid kayo na sanay sa pagtuon sa Biblia. Apang kabay pa nga ang Ginoo magabulig sa aton nga hindi gid kayo masakitan ang mga katawhan nga daw hindi kayo will burst sa pagtuon sa Biblia. Kag benepisyuhan ang aton nga mga kauturan nga mga students of the Bible. Apang Pastor, sa hindi pa kita lumpat sa aton nga pagtuon, akon anay ginatamyaw ang aton mga kauturan labi na gid sa Hacienda Duran Seventh-day Adventist. Ang Dios magapakamayo sa inyo. Ang aton mga kauturan sa Magalion Church, Seventh-day Adventist Church nga dumalahan ni Brother Sunny Marquez, dira man sa ginpanaan si Brother Richard Abinki kag ang mga Alvarado family. Ang mga kauturan naton sa Hinigran Seventh-day Adventist Church kaupod ni Brother Luciano Yoligi Jr. kag sa dira sa may Puente Villa sa Taculing Seventh-day Adventist Church nga ginapanguluhan ni Sir Ricky Senpuigo. Kabay pa nga ang Dios magpakamayo sa aton. Aton man, Pastor, i-mentionar ang aton mga sponsors, sining aton media ministry, Pastor and Mrs. Clito Refendor, Gina Federo Ilumer, Alex Pihidero, Sheila Pidero Iosoya, Susan and Jet Caro, Marlene Trino Castellanes, Merna Palyasa Castillo, and then ang mga mag-ulutod nga Dari and Dendo Similiano, and then Joel and Rose Bantigi. Ang Dios magapakamayo sa inyong tanan. Aton man ginatamyaw ang aton mga administrators diri sa CPAC nga panguluhan ni Dr. Miriam Julie Rizardo, si Dr. Steven Dilarama, si Marjorie Gabat, kag si Pastor Ilden Toledo.
kag ining aton mga katawan sa luyos ang kamera, Engineer Linatan, Sir Elberey Tapaya, Sir Rodel Vargas, and Ruel Largado, Cesar Cosep, kag iban pa naton nga mga kauturan. Pastor, ari na kita sa leksyon 8 nga ang sentro ang aton pagtunan amo ang kapitulo 7 sang Daniel. Sa akong ginhambal, Pastor, isa ini ka mabulubog at kag matulutiga. Apang we cannot avoid, we have to go on. Apang sa hindi pa, akon pangbayon si Pastor Doroy sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Amay naman nga langit doon, ikaw ang nagakapot sa maragtas sining kalibutan sa mga kamot. Kami nagapanawag sa imo nga samtang magatalakay kami, magasaysay kami Ginoo sining mga kamatuuran nga labi ka importante sa amon nga tion subong. Kabay pa ikaw gid magapanguna sa mga panghuna-huna, mga Pinoino, agod ang among mga mamitlang, mga pulong Ginoo kamatuuran mangin may dako nga bulig sa mga kauturan kag mga kaabiyanan nagapamati sining programa. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo, among gipangayo ang imong saad sa balang espiritu, manginyara sa amon, mga balaman ug tunda sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 27 nga nagasiling sa hiligaynon, kag ang ginharian, kag ang pagbulutan, kag ang pagkadako sa mga ginharian sa dalom sang bugos nga langit, ihatag sa katawhan sang mga balaan sang labing mataas. Ang iya ginharian dayon nga ginharian, kag ang tanan nga ginsakpan magaalagad kag magatuman sa iya. Daniel 7 versikulo 27. Ang aton leksyon para ini sa February 15 tubtob Pebrero 22. From the stormy sea to the clouds of heaven. Kag ari na kita, Pastor, magasulod na kita sa mga propesiya sang Daniel. The first half sa akong ginhambal is more on historical, the life of the 4 Hebrew slaves, much more the life of Nebuchadnezzar and a part of Belshazzar. Si Daniel, sa ilang kapanahonan. Sa ilang kapanahonan. Now, we will be looking forward to the future. Yes. Kay ginhambaldaan sa ilang panahon ni Daniel ang mag-abot. Yes. Pastor, ano pa gid ang aton makita sa sining kapitulo 7 sang Daniel? Ang makita ta, Pastor, suno sa atong pagtuon sa aton balang kasulatan nga ang parallel niya amo ang iyang katulad, no? O kun na kaanggid amo ang Daniel 2. Daniel 2. So dili nato makita sa Daniel 7 ginsulit, Pastor, ang 2 sa 7 sa kapitulo 7, ginliwat ang kapitulo 2 sa chapter 7. Apang ano na, Pastor, ang prinsipyo diri amo ang ginatawag naton nga pagliwat nga gindugangan, or we call it as repetition and expansion. Okay. So amo na ang makita naton diri. Apang actually ang 7 is just the repetition. Ang mga metals, ang gold, no, kag silver, kag bronze, and iron, ginrepeat, Pastor, pero mga wild animals na. So amo na siya. So imbes nga mga metals na siya, Hindi na gold siya. and silver, Oo. ang mga mapintas na nga sapat. And then aton man di, Pastor, atubang karon ang little horn, ang gamay nga ano ni nga sungay, and then makita man naton ang heavenly judgment. Okay. Okay, makita naton ang Son of Man coming, and then ang heavenly sanctuary. Okay, part na sang aton nga matun-an sa sining okay, ang priesthood ministry sang ni Jesus. Okay. Pastor, imbis nga metal, bulawan, pilak, saway, kag salsalon,
apat ka mga mapintas nga sapat. Ano ni pastor ang apat ka mga mapintas nga sapat? Kag if you can give also a little explanation of each of these wild beasts. Okay. So before naton ilaragway pastor no ining apat ka mga mapintas nga mga sapat nga nagasimbolo sa mga ginharian, mga dalagko nga ginharian, mga tuhaw nga mga dumala sa kalibutan. Yep. Nag-open pastor, nagbukas ang Daniel 7 nga nagtudlo dito sa creation. Mhm. So amo na ang creation. So Kanami makita ta sinang ang dagat, Okay, okay? yes. And then darkness. Amo ni Okay. ang mga kung basahon ta makita nato sa Genesis chapter 1. Chapter 1. Okay, pero ang lain pastor kay daw ang nagguwa may mga sapat. Gani. So daw nga mga hybrid, no? Yes. Like sa leon ang una, leon nga may pakpak. May pakpak. Oh, duha. Dayon ginsundan siya sa isa ka bear, uso, Uso. no? Nga daw ang iyang isa ka parte bala pastor daw na isa dayon may tatlo siya ka mga Nga mga bangkil. ribs, no? Oo. Nga ara sa iyang Nga baba baba. nga ginatakab niya, no? Yeah. Ginakagat niya. Dayon magsunod ini sa isa ka leopard. Okay? Nga ang inulupar isa ka leopardo o nga may apat nga ulo kag it has 4 wings. Okay? Dayon ginsundan ini siya sa isa ka sapat nga hindi na gid mo describe ni Daniel. Grabe ka Oo. bangis nga sapat. Kay ang iyang unto pastor salsalon, Mhm. ang iyang mga kuko bronze, kag may Okay. sa iyang ulo may napulo ka mga sungay. Mm. O kag may na gabo tong tatlo may nagguwa nga. Nga. So siling ni Daniel gitawag ini nga dreadful and terrible. Daw makakulugmat na gid siya, no? Mm. So ini nga apat kung atong saysan sa madali pastor, ang una ang lion, nagalaragway gid siya sang Babylon. Yeah. Kag nakita naton sa history nga inchakto gid ang paglaragway sa propesiya. Yeah. Kay bisan pa sa Babylon nakita naton sa ilang nga art, Yeah. sa ilang nga mga dekorasyon at sadto nga tion pastor ang ilang favorite is lion nga may pakpak. May So pakpak. winged lion. Oo. Na. Ti pastor ang layon agawon ko anay. Ang layon amo na ang pinakamabangis sa tanan nga mga Oo, sapat. oo. Ang pinakamahal man nga mga metal amo man ang bulawan. Kag di sa imo ginambal vivid kag clear description about the golden kingdom of Babylon. Yes. Kag amo ni ang leon. Ti sa ilang nga mga dekorasyon pastor, ang leon nga may pakpak amo gina ang ilang nga daw medyo logo sang ginharian sang Babylonia. Yes, go ahead pastor. And then ginsundan ini pastor sa Medo Persia, sang ginpildin ni Cyrus. Yes. Okay, ang Babylon. Mm. Dayon ang isa ka bear. Kag ang tatlo pastor ka mga gusok, Gosok. ribs. Ribs. Nagasimbolo sa tatlo ka mga pungsod nga ginpirdi sang Medo Persia. Medo Persia. Nga walay liwan kundi ang Lydia, Okay. ang Babylon mismo Babylon kag ang mismo. Egypt. Okay. So amo ni ang grabe gid nga nga ara ginhawa. sa iya Oo, baba ara. sa itong pagginkaon niya, Ginkaon ginkagat niya. Okay. So perdi niya. Perdi Kay niya. ginkaon niya. Oo. Dayon pagkatapos na amo ang leopard pastor nga wala ga sa duta, no? Ini nga leopard nga damo siya, mas damo ang iyang ang pakpakbot siling pastor swiftness. Oo. Kag- Dasigon ka grabe maglupad kaya Yeah. apat ka bilog Oo. iyang nga ginapanguluhan ni Alexander the Great. Alexander the Kag Great. nabalaan ta mga kauturan sa maragtas sa record nga dasig lang gid conquer ni ang tibuok kalibutan. Bata pa gani siya, napatay na siya kay grabe sang iya nga pagconquer. Oo. Daw wala gabato sa iya kada atake perdi tanan. Perdi tanan. Oo, nan. Apan napatay siya pastor dito sa Babylon, why niya na conquer ang iyang self. Oo. Sa pag-inom nila selebrasyon, Pagpalahubog niya. ano siya na napatay. Yeah. Kag ang ikapat amo ang hindi masaysay nga klase. Nga grabe gid nga siguro nagawiit si Daniel sa pagkita iya kung paano Bangon sa iya i-describe Oo. ini kay daw hindi daw tumalagsahon ang itsura. Oo. Yeah, in fact, in 7, Pastor, ang focus sa chapter 7 dito sa chapter 4. Okay. Kag naintindihan to ni Daniel, pero ang number 4 ang daw naka-challenge gid sa iya. Okay. Kay may amo to at nasilingta sa ikaapat. Ikapat na iyang ulo may pulo ka sungay, nagabot ang tatlo, may nagguwa nga gamay, pero nahimo siyang pinakadako. Tingnan ako. Kag sa sini nga sungay, may mata, Mm. may baba nga nagapamulong siya.
So ang mata kag baba evokes wisdom, Okay. daw tawo, Yes. no? So amo ni bala pastor nga So amo si ning Daniel. aton pala amo ning aton Yeah. tunan karon nga hope we have enough time to pagdetalye sini. Pastor kanami itong sang punto mo kay na nga ang chapter 7, Daniel chapter 7 parallel kaanggid-anggid sang Daniel 2. Yes. Pero ang Daniel 7 kaanggid-anggid sa Daniel 2 pero expanded. Expanded siya. Oo, daw naglapad-lapad siya gamay. Naglapad-lapad siya. Sa kag amo ini ang the fourth the beast nga daw naglapad-lapad gamay ang iyang explanation kay nakita ang parallelism ang symbol ang sapat nga hindi ma-describe ni Daniel nga grabe ka kabangis, may napulo ka sungay, may 7 ka ulo, may napulo ka sungay. And then eventually nakita ni Daniel nga ang 3 ka sungay kala gabot kag may nagtubo nga gamay nga sungay nga eventually ining gamay nga sungay nagdako until nga nag-abot gid almost dito sa langit. Yeah. So amo na siya. Okay. Ari kita pastor sa tapos na nato na maexplikar ang mga chronological fulfillment sini nga mga sapat kag sang mga atong mga ulo nga bulawan so forth and on na tunaan ta na kita man tugyapon nga duha upod sito karon ang Daniel 7 na focus sa Little Horn sa gamay nga sungay. Yes, pastor. Ano ini ang gamay nga sungay? Nga didto gid na focus ni Daniel sa iya nga vision sa plananawon ang gamay nga sungay. So, what happened? Talapang doon naton pastor nga ang gamay nga sungay naghalin siya sa ikapat nga beast. Oo. So but silingon halin sa Fourth Empire maggawa ini siya. Magwa siya. Oo. Okay. Kag atong talapang doon man nga ining fourth beast ginsungdan sa ginharian sang Ginoo. So wala na iban nga kingdom nga magsunod sa iya nga empire. But silingon ini nga ginharian halin sa iyang first phase kag ang sungay mo ang second phase magapadayong tubtub sa katapusan. Okay. But silingon pastor bisan sa atong panahon. Bisan subong. Existing siya. Oo. Kay ang sunod sini amo na ang ginharian sang pagbalik sa Ginoo. So ini nga fourth beast is ang iyang fulfillment even until now ara na siya. Kag ang magasunod sa nga ginharian is the kingdom of heaven. Yeah, correct pastor. Ang Dios na lang gid ang makalaglag sa ang iya. makalaglag siya. Kay subong gintagaan gi sa dako nga gahom. Correct. Yeah. Kabisan sa bugna ara man nakita naton da ang Little Horn nga grabe ang gahom nga ginhatag sang kaaway ni Satanas sa iya. Yes, pastor. Further, some more. Anong mga aktibidades sining Little Horn? So gin-describe makita ta ina pastor diri sa Daniel makita ta sa 7 verse 25. Makita ta no nga nagasiling dira nagahambal siya sang mga pasipala Yeah. or sa English pompous words. Yes. Batok sa Sakit labing sa halang mahambal. doon. Naghambal siya sina. Number 2, ginapigos niya pastor, ginahingabot niya ang mga katawhan sa Ginoo. Oh, kag sa katapusan, suno sa record pastor, hindi ni aton ginahimo-himo pastor, mga kaabihan, hindi ni ginahimo-himo sa mga Adventist ara gini sa balaan nga kasulatan. Yes. Pulong sang Ginoo para sa aton subong maaman kita nga ini ang ikatulo niya nga activity pastor, amo ang liwaton niya ang kasuguan. Ang pulong sang Dios, ang Biblia liwaton niya. Kag bisan pa ang kasuguan, bayluhan niya. Bayluhan niya. So amo ini ang iyang mga activities pastor mga nga dako gid nga sala kay ang pagpasipala pastor that is already breaking the third commandment. Yeah, blasphemy. Amo na ang ginaboy to si Kristo, ginkontra sang Kristo sa mga Hudiyo kay nagpasipala siya. They were thinking si Kristo tawo nga nag-claim nga Dios, and that is blasphemy, pagpasipala. Kag amo gina ang number 1 nga kontra sang mga Hudiyo sang una, Yes. ang blasphemy. Ini siya ang number 1 nga activity sang Little Horn is blasphemy. Ang magpakilala nga siya amo ang Dios o kon talo pagka-Diyos. And then number 2 niyang activity sang Little Horn ang pag-persecute sang mga katawhan sang Ginoo. And then ang ikatatlo
maghuna-huna siya nga bayluhan niya ang mga panahon kag ang mga kasuguan. Correct. And what's Yeah. amazing, Pastor? Yes. Bisan na iyang pag-persecute, ang time frame ginsiling na diri. Oh, okay. Oo. Advance na ang balaan nga kasulatan, nagsiling na nga sulod sa times, Okay. and half a time. Actually, ining time, Pastor, nag-refer in prophetic language sa isa ka tuig. Sa isa ka tuig time. Ang times, duha ka tuig, Duha ka tuig. kag may tunga. So, 3.5 years. 3.5 So, but years. silingon, based on sa diretso nga pagkahambal, Oh. for 1,260 years Okay. or 1,260 years, Yes. ang iya nga pagpigos sa mga katawhan O sa kon Ginoo. 42 months. O kon 42 months. Yeah, Okay. Kaya 1 month is 30, Yeah. 30 days. So, ang 42 months, imo na times 30, that is 1,260 days. Or years. Or years. Kaya ang Biblia, ang 1 year is equivalent to, ang 1 day is equivalent to 1 year. Yes. Okay. Kaya ang amazing diri, Pastor, natabo gid pag-abot Okay. sa tion, Mm. pagdako sa sungay, ginhimo gid niya ang gintagna sa Daniel Okay. 7. Yes. Oo. So, amuning natabo, Pastor, persecution and so forth and on. And then, ang pagliwat sang panahon kag sang kasuguan sang Ginoo. Pastor, ari na kita dayon ang vision ni Daniel na sa tapos niya makita ang 4 ka mga sapat, sa tapos niya makita ang napulo ka mga sungay, sa 7 ka mga ulo, sining dako nga dragon o kun let's say dragon pero sobra pa sa dragon ang iyang itsura. Kag nakita iya ang activities sang little horn. Oh, now ang iyang vision was shifted. Nga didto na siya gen patanaw sa langit. Sa imo ginhambal kay na nga may ara ang scenery sang creation kay ara ang dagat. Oo, na kag out of this dagat nga nagguwa, grabe ang dagat dugabagyo kag nagguluwa ang ining 4 ka mga mapigtas. sungay. Oh, kag ang sentro gid sang vision ni Daniel ang little horn. Okay. Now sa sini naman nga panahon, ang iyang vision gin baylo nakita iya ang langit. Nadula na to ang 4 ka mga ka mga nalipatan na to niya. Dito na na-focus ang iya vision sa langit. Oo, kag dito nakita iyang trono and then nalibutan sa trono ang mga nagasimba kag ang mga angels dito sa trono. Yes, Pastor. Ano ni siya ang kahulugan sini? Ang matuod na, Pastor, nga dito sa heavenly scene or sa langit nun nga palanan-ahon nga nakita ni Daniel, Yes. may natabuin na, Pastor, bangon nga ang paghukom sa langit, amo ang response, ang sabat sa Dios sa ginahimo sa Little horn. ang mga activities Oh. ng little horn. Okay. Nga amo ang paghimo sang sala. In fact, ang ini siya, Pastor, mo parallel siya, mo connect siya dito sa 2 Thessalonians 2 Okay. o the man of lawlessness. Lawlessness. In fact, mo connect siya sa little horn sa Daniel 7 kag Daniel 8. So, ang response sang Ginoo sa pagpigo sa mga katawhan, pagliwat sa iyang sugo, kag pagsulti sang ang mga Blasphemous. blasphemy Oo. mga batok sa Dios, amo ang iyang paghukom. In fact, sa chapter 7, amo ini ang sentro, Pastor, Yeah. sa chapter, amo ang paghukom sa Dios dito sa langit. Okay. Yeah. Kag sa bubilog nga Daniel, actually, Pastor, ang sentro sa libro sang Daniel amo ang chapter 7, paghukom. Oh, wow. Kay amo lang ni atong paglaom, Pastor. Kay Yes. diris kalibutan way na kita. Wala kita paglaom. Kay ginumalahan sa little horn. Little horn. Kag sa mga gingharian, mga kagahom nga alay sa little horn. Pero apang dito sa langit nun may paglaom kita. Yep. Nga may katapusan initanan, ang kingdom sang Ginoo mag-aabot. Yeah, amo to, Pastor, akong hinambal kay na sa opening statement nga ang 4 ka mga sapat simbolo sang mga kabangis sang ginharian. Yes. Kag ang pagpigos sang mga sapat, kag labi na ang pagpigos sang gamay nga sungay. Nga as if daway na kita paglaom, Pastor. Daw ang katawan sang Ginoo daway na sang kadalagan. Pigos na lang ang pigos, kaperdihan na lang kamatayan, so forth and on. Salamat kay sa tapos ini nga nakita ni Juan
ani Daniel nga ang dagat simbolo sang katawhan nga nagwa ang mga sapat nga grabe ang bagyo nga hindi masaysay ang sitwasyon sang dagat. Amo na siya ang sitwasyon naman sang kalibutan. Karon pastor, grabe na ang mga sitwasyon. Gasunod-sunod na lang ang mga kalamidad no. Kag ti siling sang Ginoo, ini kamunuan lang sa aton paghangad sa langit kay hindi madugay. Maabot na ang Ginoo. Okay. So, amo ni ang vindication. Yes. Amo ni siya ang pagluwas. Kag ang anong vindication sa Ilonggo, ang timalos. Okay. Oo. Sang katawan sang Ginoo, ina ang nagapungko dira sa trono. Ginatawag sa English, Son of Man. Yes, Pastor. Ano ni ang Son of Man? So Sino ni makita siya? na to pastor sa terminolohiya pa lang, Oo. Son of Man. Okay? Oo. So associated siya sa tao. Sa tao. Oh, pero Son of Man siya. Okay? Dayon, ikaduha nga description nga makita nato diri sa Daniel 7 nga nagaabot siya o kung nagasakay siya sa mga galom. Okay. Kag instead nga magkadto diri sa duta, nagkadto siya sa Dios nga Amay. O dito sa presensya sa Dios nga Amay. Gindala siya. Ini nga mga galom sa langit pastor, pirmi ni gigamit ni Jesus nga nagtukoy o kung nagatudlo sa iyang ikaduha nga pagkari. Okay. Kanami, Pastor, sang imo nga. Yeah, go Diri ahead. ni pastor ang una nga mga sumulunod sa ni William Miller, wala diri ni sila na nagsala nga abi nila nga ang Son of Man magkadto diri sa duta in October 22, 1844. Pero klaro ang Daniel 7 Nga nagkadto nga siya sa Amay. nagkadto siya dito sa Amay in the Great Judgment. Kanami, sina, Pastor. Nga pastor, mga kauturan, bangod nga siya ang representative sa mga Sa katawhan. mga katawan. Nga ginpigos diri sa kalibutan. Gani gintawag siya Son of Man. Okay. Si Jesus ni Pastor. Si Jesus, To directly point Correct. to interpret. This is Jesus. Yes, Pastor, si Jesus, ginatawag Son of Man. Ginatawag man siya Son of God. Yes. To, sa aton pa, Pastor, nagpakita lang sang iya nga dual personality. Correct. Nga siya tao man, kag siya Dios man. 100% man siya, 100% God man siya sang iya nga pagkari diri sa kalibutan. So this time, ang description nga nakita ni Daniel, Son of Man. Sa aton pagrepresentar siya sang katawhan. Sa iyang katawhan. Nga iya gindala dito imbes nga magkari siya diri amutong sala sa mga Millerites nga abi nila ang pagwa ni Jesus salin sa trono manaog na siya sa second coming. Pero nagkadto gali siya sa Amay. Nagsaylo siya dito sa kwarto sang Amay. Representing human being kay gintawag sa ni Daniel anak sang tao, Son of Man. Son of Man. Yes. But one day he will come as the Son of God. Yes. Yes. Kag insakto na pastor nga Son of God. Gani sa Daniel nagasiling dito nga sa nagkadto ni siya sa Amay, ginhatag sa ginhimo ang paghukom, Okay. ginhukman ang little horn. Yes. Kag ang tanan nga makig-alay, ano gana pa sa Ilonggo, ang upod-upod. ang mag-upod sa iya. Dayon ang dominion, ang kagahom, ginhatag sa Son of Man Okay. o ginhatag sa iya. Kag ini nga paghatag sa iya pastor siling sa anghel, amo man ni ang ginharian nga ihatag sa katawhan sang Ginoo. Yes. So walay contradiction diri pastor. Yeah, oo. Bangod nga si Jesus isa sa iya mga katawhan. Iyak makatawan. And that's our hope, And that's Pastor. our hope. Amo Our man only hope, Kay, kay sa kalibutan, Pastor, wala gid kita ya paglaom Grabe, niya. Pero di gid kita ya permi. Kag ti luwas nga gamhanan ang mga kalamidad hindi man ta kapalagyo. Our only hope is that Son of Man nga tawo nga magakari sa pagkuha sang iya mga utod nga mga katawhan. Kag isa ka punto diri pastor Yep. nga antes magkari ang Son of Man sa sining kalibutan siling sakto to pastor nga pirmita perde kita ang may sala kita ang kabangdanan sa mga calamities yes, ang mga and katawhan that's sa correct. Ginoo pero i-reverse ana pastor ang gitawag nga acquittal diri sa Okay. mga korte sa kalibutan ang Yeah. katawhan sa Ginoo guilty pero dito sa langit we are innocent. Innocent. Kaya ang atong abogado pastor siya ang Yeah. magapangabugan sa aton. Sa aton pa, Pastor, diri Balis sa duta, municipal court, diri trial court, pag-abot sa Supreme Court, ginbaliktad Ginbaliktad. ang decision. Nga diri sa duta, kita perdi, kita ang may sala. Pero pag-abot dito sa higher court, sa Supreme Court na sang langit, gin-reverse ang decision. And then, Yeah. ang katawan sang Ginoo
acquitted. Correct. Wala sing sala. Kanami pastor nga punto. Yes. And then magabalik siya sa Son of Man kag ang dominion, ang ginerian ihatag na sa iya makatawan. kag dito na kita magaupod sa iya sa wala sing katapusan. Pastor, ang aton panahon tama na gid ka pigado. Yes, the Holy One of the Most High. Ano ni pastor? Ang Kung makita naton pastor ining holy ones of the Most High, walay liwan kundi ang mga katawhan sa Ginoo. Okay. Nga ginapigos sa little horn. Okay. Oo. Kag ang pagpigos ni sa little horn pastor, matabo man ini sa atong panahon subong. Kaysa nasiling ta ang little horn ang Ginoo lang gid ang makaperdi sa iya. Mhm. Oo. Kung lang taon naton sa Daniel 7 kag Daniel 8. Bisan pa sa New Testament pastor sa 2 Thessalonians 2. Ang Ginoo pagkari niya paagi sa himaya sa iyang halin sa iyang guya, amo ang maglaglag sa little horn or the man of sin. Okay. Oo. Kag sa tanan nga mga tao nga malaot nga nagaupod sa iya. Yeah. So, pastor kanami sa imong nga punto, this is my first time. Ngayning holy ones, mga katawan sa Ginoo of the Most High. Of the Most High. Oo. Ang mga balaan Sang Diyos. sang Dios nga balaan. Okay. So, kita na pastor nga who are being persecuted. Balik kita pastor aning kagamay lang gid before we go further. Kay naginambal mo nga diri sa kalibutan perdigid kita ya. Nga bisan ano aton himuon nga maayo kag manami nga mga buluhaton, kita gyapon ang akusaron. So ina pastor ang mga kalamidad na one day ang katawan sa Ginoo amo ang akusaron sina sang little horn. Correct. Oo. Nga Kita ang kabangdanan. kang kita ang kabangay kun wala kamo wala ini nga mga kalamidad nga nagabot. Wala ini mga virus, wala ini mga earthquake, wala ining mga eruption sang volcano, wala ini ang ang environmental calamities kag ang maisa ka term nga nalipat ako nga kita amo ang climate change. Nga kita amo Global ang warming. Global warming. Nga kita ang akusaron kay wala kita nakig-upod sa kadam-an sang kalibutan. Yeah. In fact, pastor, ini nga idea, pastor, hindi lang ni nga sa aton lang huna-huna. If you check Christian history, church history, amo ning ginhimo pastor nga agi napamatay sa mga emperador sa Roma ang mga Kristohanon. Kay siling nila kamo ang kabangdanan. Yeah. Sang nasunog ang Rome sa panahon ni Nero, siling ni Nero, bisan siya ang nagpasunog, kamo ang gihimo sa lang scapegoat. So ang mga bagyo pastor, Kristohanon amo ang gintudlo. nga sila ang kabangdanan. So this is a historical fact. Kag maliwat siya pastor sa aton. History repeat itself. Yeah. Kag ina magaabot sa aton nga kita amo ang pasibangdan sang tanan nga mga kalamidad. Oo. Kag hindi madugay pastor ara na. But let us not worry mga kauturan. Padayon kita sa pagkamatutom kay ang Son of Man. Correct. Ato na siya subong sa tubangan sang amay pleading on our behalf and one day he will come. And then he will reverse our position. pastor. Reverse. The judgment. Baliskaron niya. No. Kaya ang aton nga dapat timan-an mga kauturan, hindi ang hukom diri, ang korte diri sa duta, but the court in heaven. Amen. Nga ang Dios amo ang judge. Correct. And then ang aton abogado, advocate naton is the Son of Man, the Son of God, which is Jesus Christ. Amen. Pastor, why nakita panahon? Last word nimo, Pastor. Yeah, you can summarize sa aton nga natunan, So Pastor. ang chapter 7 makauto na sa nasiling ko makautoran amo ang sentro sa Book of Daniel. Kag ang paghukom diri judgment, because judgment is the theme of Daniel. Okay. Kag gihimo ini sa Ginoo ang iyang pahukom sa langit bangod nga sa ginahimo sa gamay nga sungay. Okay. Kag ang aton paglaom didto lamang sa langit ng napulian kag pagkari sa Son of Man nga aton ginapaabot. Yeah, kanami, Pastor. Mga utod, aton dumdumon nga ang Daniel 7 ara na sunod nga mga sinimana, Pastor, aton tunan mga prophecy gyapon. Okay. Ang Daniel 7 naghambal sa aton as what Pastor Duroy have said nga repetition in isang Daniel 2 ang pagsunod-sunod sang mga ginharian, but
it is an expanded vision of Daniel of the chapter 2. Okay, ang chapter 7 nga ara dira na focus ang little horn kag ang Son of Man nga nagpungko dito sa trono pleading before the Father para ma-vindicate, para mabalusan kag matagaan sing justice, ang iyang mga katawan diri sa kalibutan. Ato ni Duko, mga utod wala guro ginamon mahatag ang tanan, pero kami nagapati ni Pastor Duroy nga ang mga manami nga mga insights amo nahatag sa inyo, and this would be enough for us to be informed and to be spiritualized samtang kita magasimba sa sining adlaw ngayon og pahuway. Ato ni Duko ang aton mga ulo. Sa siningation, Ginoo, salamat gid nga ikaw upod namon. Salamat sang imo nga pagpahangop sa amon. Kabay pa nga may naagom kami kag may nakutlo kami sining amon nga pagtuon sa sinigid nga tion. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.